ekonomiya kag palangabuhian tanan na lang no para sa pagbangon sang Southern Negros sang inestoryanta kag iban nga lugar man nga mayara sang problema sa kulang supply sang kuryente. Joining us tonight is Ma'am Michelle Visera on the line. Hello ma'am, Merry Christmas, kumusta ka? Hi, Action Art Kag. Good evening man sa inyo tanan dira. Merry Christmas. Salamat gid sa time. Ma'am, number one ang gusto ko mabalaan sa imo, kumusta ma'am kung aton mga linya bala o kon tower sang NGCP may ara na kita data kung pila ini ka mga tower more or less ang naapektuhan ni Bagyo Odette? Sa subong no, gina-prepare pa lang no ang report sa mga toppled poles no, kag ang aton nga mga lining poles kay dito sa Negros Oriental may mga linya pakita gihapon nga wala pa na energize. Ang diri sa Negros Occidental no, ang northern part and then diri naman sa central part naman sa diri sa Bacolod serving Sineco nang fully energized na ya ang transmission lines ng NCCP. Okay. Sa kita subong gina-work out na kabankalan si Palay 69 kV line serving amo na siya ang iya Kanuseco ya nga si Palay and Kawayan na substation. So ang butsilingon no sa transmission lang kuno kay we have 3 players in the power industry. Ang sa planta amo na sila ang suppliers ng kuryente na malabay siya sa transmission lines ng NGCP. Then pag-abot naman sa mga substation sa mga electric cooperatives daloon naman na or maagi naman ang kuryente through their distribution lines pakagto naman sa mga panimalay sa mga konsumidor. Okay. So para magkalabot ang kuryente sa aton nga balay kinahanglan okay ang supply, okay man ang transmission lines, ang superhighways ang electricity, kagabot kalingon dapat okay man ang mga distribution lines kay para dire-diretso ang daloy sang kuryente pakadto sa aton balay. Correct. So, anyway, while nga ginabulat, taguro kung pilagin ang naapektuhan ng mga tower, I understand daw nakalabot naman sa imo ang kag sa NGCP ni ang parte bala sa concern kay may iban gali nga mga repair workers kita nga daw ay kuno ginatugutan sa matag iya sang duta nga dito nakatindog ang mga tower nga makasulod para mag-repair. Ma'am, may ara na gali inisyatibo nga ginahimo din ng NGCP? Yes sir, may ara na no. Sige, ang aton nga negotiation kag hindi lang man ang NCCP ang nagabulig negotiate no, pero kundi man ang pati si Noseco nagabulig naman negotiate sa aton kag sa aton pagig nga mga repair works kay dako di kung hindi di ma-energize ang amo na nga linya ang bilog nga substations bisang kaway asang Noseco no nga Kawayan kag si Palay nga substations ang apektado. So dira ang substations nga daan nila damo na dayon naka-connect yang nga mga feeders bala nila. Okay. So amo na siya nga we are also thankful no sa Noseco nga nagabulig man ara sa negotiations and then sa repair pagid bala. Aha. So makonsider na to nga. Yes sir. Yes, ma'am. Sorry. You're saying... Go ahead, sir. Yes, ma'am. Okay, sige, sir. Okay, so kung sa major na siya nga linya, nga kung hindi, bisan may enough kita nga power, no, nga supply, but siningon, kung hindi makalabay sa transmission lines ng NGCP, hindi gina kalabot ya sa distribution lines ng Noseco man. So, Okay. muna nga, nang nagapabulik, nagkita, no, negosyar kag sa repair works man naton. At least kay siling ko gani Ma'am Michelle do hindi kay man ni dako guro nga problema kay ibandi ko no do may ginasukot pa sa NGCP siling ko may istoryahan ng mga balayran importante guro ya mablastar ni nga mabalik bala nga mayong supply sa kuryente. Amo lang ginaang aton nga ginahangyo no sa mga landowners nga pasudlon lang para lang mag-repair kay damo gid ang apektado kung hindi kami bala makasulod kag maka-repair man sang aton nga mga transmission lines. Okay. Ma'am, anong pinaka-latest, by the way? Ari ka naman lang, i-grab ko lang ng opportunity. May ara na kita nasugdan, actually nakita ko sa post sang Noseco, may mga areas na sa Chicks area nga doon na umpisahan na nga na naka-resume ang ang supply sang kuryente sa Kabankalan proper and other areas. Halimbawa, ma'am, kumusta iya? Like for example, I know nga nag-coordinate man sa inyo ang Noseco.
Like for example, kando ni Hinubaan, Kawayan, Sipalay area, ano ang paglantaw, kag anong report sa inyo, ma'am? Mga san-o pa most probably, kay iban di gambal kuno do 2 months pa? Sa dira no kay mas maayo gid lang nga makigangot man kita sa Nuseco kay mas maayo nga sila gid ang maghatag man sang ilang nga timeline. Okay, Pero sa transmission lines no may ara kami as aside naman sa transmission lines mali energize na bali ang Naga and overflow nga substation sang Nuseco. So but silingon ready na siya to transmit power. Anytime nga available na ang mga distribution lines no kanuseco so pwede na gid na saya nga makahatag sa kuryente. Galing king iban nga konsumidor kung kisa siguro nagapamangkot nga wala kami gihapon nga kuryente diri no nga natambal naman ng NCCP nga okay naman ang Naga and overflow substations kay tungod niya nakita man naton no nga nagatumba pa ang mga iban nga mga distribution lines kag wala man nagapahuway gani ang Nuseco nang may ara pagid gani man nga nagabulig man nga iban nga electric co-ops man no nga naga-augment na diri sa ila para mapadasig man ang restoration works nila. Okay. Sige, try lang namon makontak taga Nuseco sina para sa specific nga pagsabat. So, thank you gid Ma'am Michelle and hopefully maka-update kami liwat sa imo in some other time para man nga ma-inform ta ang listening public, especially mga listeners sa Action Radio Bacolod. Ma'am Michelle, salamat gid halong gid permi and good night. Salamat gid Action R talong kag maayong gabi sa inyo tanan dira. Action Firing Line. Si Ma'am Michelle Vicera ang Regional Corporate Communications and Public Affairs Officer. No? Again, Regional Corporate Communications and Public Affairs Officer sa National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. Action Firing Line. Ang